Panguluan liwat nga magatanyag sang libre nga transportasyon para sa duha ka adlaw nga walk-in vaccination sa syudad sang Iloilo. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas nga madamo sa mga residente kag indi residente sang Iloilo City ang nakabenepisyo sang libre sakay program nga gintanyag sang lokal nga panguluhan, kaupod ang LTFRB kag Valley Car Transit para sa walk-in vaccination nga ginpatigayon sang nagligad nga Biyernes, Oktubre 22. Ganiliwat nga magatanyag sang libre nga transportasyon ang lokal nga panguluhan para sa mga residente sa bugos nga isla sang Panay nga luyag mag-walk-in sa mga vaccination site sa syudad. Duha ka adlaw nga gapatigayon ang walk-in vaccination halin Oktubre 28 tubtob Oktubre 29. Ay kanami gid bala sang aton sa libre sakay, libre bakuna sang Biyernes. Do almost 5,000 man to nakapabakuna. Tapos nila pabakuna kung mapuli sila, libre naman sila sakay pa kadto sa ilang mga panimalay. Luyag ni Mayor Jerry Treñas nga mabuligan ng tanan hindi lamang ang mga residente sa syudad sang Iloilo, kundi pati na ang mga pumuluyo sa bugos nga Panay. Suno sa alkalde, kung basehan ang datos sang Department of Health, ang regional average rate sa mga fully vaccinated sa Reon 6 yara pa lang sa 19%. So gusto tagid nga while nagapakadto na kitaya sa herd immunity, ang iban pagin nga aton di taga-Panay, mabuligan taman. Medyo may inay lang roll out nila to sa mga probinsya nila, pero ini nga mga inadlaw like Thursday kag Friday as we open the free vaccination para sa ila, libre sakay, libre bakuna. Hopefully we get more of them vaccinated. Nagapangabay ang alkalde sang kooperasyon sang tanan agud madasig nga malampuasan ang halit nga tugas sang COVID-19 virus kag gilayon nga malabot ang herd immunity. Samtang sa pinakauli nga report sang Iloilo Vax Team sa Oktubre 26, may 58.29% o kon 306,016 na ang fully vaccinated nga mga Ilonggo kag may 65.92% o kon 346,086 na ka mga individual ang nakabaton sang first dose. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo City Environment and Natural Resources Office ginpakigbayan ang mga tikang sa nagapadayon nga kapanya sa pagtinlo sang Iloilo River. Bugana kag preska nga mga isda kag matinlo nga tubig kag hangin. Ini ang pila lang sa mga resulta sang aktibo nga pagpatigayon sang Riverbank Cleanup Drive sa mga katapos sang Iloilo City Environment and Natural Resources Office. Malipayon nga ginpakigbahin ni Noelle Chanova, head sang Iloilo Senro, ang tayuyon nga pagpaninlo sa mga suba kag pananom sa mga puno sang bakhaw, ang resulta sang bastante nga supply sa mga hulik nga isda para sa mga manog pangisda. Kabahin man sang ila programa, base sa Iloilo River Master Plan Regulated Fisheries, ang mga wastewater treatment nga sekreto sa liwat nga pagbuhi sang Iloilo River. Isa sa mga issue anay no sang ginhimo naton ang Iloilo River Master Plan amo ang unregulated fishery practices dira sa Iloilo River, kaangay na sa mga punot nga dira no. Okay, so ina for decades wala naton gina-regulate. So since nga nagtingwa kita through the Iloilo River Development Council nga ipangwao na da sila kag nagin step up naton ang campaign for illegal fishing. Panugyan sang lokal nga panguluhan sa mga manog pangisda nga likawan ang pag-usar sang gamay nga mga pukot o kon paggamit sang non-compliance fishing nets kag delikado nga mga chemical sa pagpamunit. Magluwas diri, isa man sa ginaduso sa lokal nga panguluhan para sa hotel sa syudad ang pagtinlo sa mga septic tank nga mahimo tunaan sang polusyon sa tubig. Amat-amat naton address ina ang pollution load. May mga wastewater treatment na ang hospital ngin patigayon na naton sa through the program sang Locos wastewater treatment. May mga buligan naton ang mga hotels to come up with their own treatment plant kag kampanya kita for cleaning of septic tank. So nahagan-hagan. Liwat nga nabuhi kag nagbalik ang bastante nga hulik sa mga isda sa mga suba. Pinaagi sa paggamit sang duha ka mga wastewater intervention nga ginpalapnag sang Iloilo Senro. Iniamo ang fish pen removal kag pollution road reduction. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.